Ginsuspend ang DSSD. Tagtaganay sa ayuda para sa LGBT community wala sang kamatuoran. Sa Balita Nasyonal, Malacanang nagpasiguro nga makaselebrar sa Pasko pud sa ila pamilya ang mga LSI. Pag-amendar sa 1987 Constitution amo lamang makapaligwat sa 2022 election. Sa Balita International, 16 kaminero patay bangod sa carbon monoxide poisoning. Sa balita sa sports, Casimiro sang Pilipinas napabilin ang WBO title batok sa SNI kontra gikan sa Ghana. Balita Entertainment, Banks Garcia ginako nga nabudlayan panindugan ang pagka-fitness freak matapos ginmunag ang second baby. Samtang sa Balita Special aton pagistoryahan paano maka-relax matapos makabati sa hindi maayong nga balita. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Septyembre 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon o hangin habagat na nag-apekto gihapon sa western section sang Luzon samtang intertropical convergence zone naman ang nag-apekto sa Mindanao. Ang Palawan, kalakip ang Kalayan Group of Islands, ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang hangin nga habagat. Ang bilog nga Visayas kag Occidental Mindoro, ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Samtang ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:46 ang aga, magatunod naman karon alas 5:48 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Welcome once again diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Good morning sa kay Yenyen Bilyesa Magbanwa. Good morning Alex Fuentes. Sa kay June Marie Radok. God bless and stay safe. Watching from La Castellana. Mary Jane Mendoza, sa kay Zet Alunan. Greet lang ko happy birthday kay greet ko happy birthday kay Alunan Suzet. Siya man siguro? Suzet Alunan, happy birthday lang sa Hong Kong, no? Happy birthday sa imo Rockney Malinaw. Okay. Everyone, I know it might not be relevant to know, but when you start saying, okay. Michael Joseph Hilado, sa kay, kay Marilo Villar Taraman. Good morning, man. Kay Angelica Guzung, maing aga. Ramya Garcia, good morning, man. Sakay sa gabaligya sa Bitcoin ni Blau. Niya business ano na diya? Ay iba ng mga daw negosyo nila daw diri nila ipaagi. Ti kon diri mo paagi ang negosyo yan may bayad na din. Control wala action boy. Ha? Do control kay problem nga no si Abduk Kadidir Umar. Daw kwan lang daw Muslim. Why gaon yung microphone? Off akong mic. Gani man. Ate ano man? Kay man, di ko makita. Puro na si Abdul ba? Merlin Villaruel Polidario, maing agaman. Puro na si Abdul di sako nyo. Sa kay Jordan Leones Tabusares. Good morning sa imo, no? Hala, hindi ko siya Saka hindi sa kakwan. Kay Jesselyn Andrada Tiangson, Teresa Oliveros, mga agaman, Gemma Makilan. Good morning. Siling ni Jesselyn watching from Mansilingan. Shout out lang da kay Liriana Bridget Tiangson kag Samson Tiangson. Sige. Good morning lang da sa election boy. Ginag-greet sila. Ginakita ko na action boy. Kaya Leia Quirino, good morning po, Aksyon Radio Bacolod, watching from Makati. Mayong aga ko no sa mga taga Silay City, Action Boy. Kaya Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning.
Sir Boy and pretty girl Dorel. Keep safe. God bless us all. Ikaw man, ma'am. Kaya Eddie Villacampa Senior. Good morning, man. Kaya Tata Eres Carmona. Wonderful tandem connection, boy. Agnes Hasmin Herida Barrera. Good morning, man. Sa kawan isa sa, I think, sa Canada, kung di ko malipat, Canada na si Agnes. Mga OFWs, mga Ilonggo, nga OFWs, Black Action Boy, nga nag-upod sa aton subong nga aga, good morning, good or good evening, or good afternoon, kay sari-sari oras, Action Boy mo, di ba? Oo. Kay, sige, go. Leia Quirino, Jocelyn Arcevita Olac, kay May Saison, watching from Haber in Al-Ali, kung sa Kuwait. Yes. Sige, sa kay Hugh Christ Gabriel. Ano ka English ang iyang ngalan ako? Galing dabi ko anay kung sa mga abroad la. Hugh Christ Gabriel. May aga kaksyon diri sa kapihan sa La Carlota City. Aras sa kapihan. DK, yes. DK. Sabi mo siya sa US. Sa DK Kapihan sa La Carlota City. Kay Vice President Rajan Tan Villalono sa Energy Funds Club Action Boy. Good morning, Ged. Ikaw lang kamusta ang kay putos ang manapla? Ikaw lang danay kay daw ka katulog pa ang inyo presidente. Oo, wala siya gana. Kay may group chat ng Energy Funds Club. Yes, may group chat na gani bongga gid ya. Kay Gemma Makilan, pretty girl Dorel says, thank you, Ma'am Gemma. Kay Yvette Yap, good morning. Stefania Luis si Yvette Blanco. Yap, among taga sa Riverside ni siya. Okay. Sige. Kay Stephanie Luis Blanco, Action Boy, good morning, man. Maricar Ignacio, good morning. Live streaming kani sa aton si You Christ Gabriel. Sa the end, dito sa La Carlota gani. Kaya Rafi Cordero, good morning, sir. Kay Rajon Villalon, nag-greet na siya. Good morning, Action Radio. Good morning man kay Dennis Richard Tiboroma Anthony, Jones Havilo Ceblano, kag sa Energy Fans Club. Yes. Regards lang ko na sa mga putos ang manapla. Kaya Francis J. Camodia, friend Connection Boy, good morning, nagapamati man. Kay, di na to. Kay Michael Joseph Helado, Miss Dorel, Ohio Gusamas. Ohio Gusamas! Japan, Action Boy, Japan na. Bongga man. Bongga, ho. Bonggahis. Kaya, hambal ni Hugh Christ Gabriel, namian ko sa insakto mapag-pronounce ang name ko, Action Boy. Ay. Palakpakan to sa Action Boy. Kaya possible, ang pagbasa sa iwan, hug. Si Hug Christ. Kapi-kapi ta. Sige man lang pagpangapi da. Actually nga lang, nagro si Hugo. Si Hugo ka lang. Hugo Cristo. English lang, Hugh lang. Standby na. Iman ka rin naman ha. Standby sa aton nga mga balita lokal. Pamati ang lamon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginsuspend indefinitely sang DSSD Bacolod ang proseso sa paghatag sang financial assistance sa mga sektor nga napektuhan ang palangabuyan sa siyudad sa Bacolod. Kung sang ang Bacolod ang inpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ini matapos ang wala ginapaabot na pagdagsa sang tao sa Bacolod Government Center sa naligid nga Sabado kag wala na natuman ang social distancing. Sa statement ipagawa sang DSSD Head Pasita Tero nga sa pitsahan September 27, ila na gina-reassess ang programa kag gina-evaluate ang strategy para safe kag epektibo nga paghatag sang ayuda. Suno kay Tero may report nga naglambot sa ila nga hungod o kung hindi hungod nga pagpalaptas ang sala nga impormasyon nga naghatag sang false hope sa tao nga mapilian sa sining programa.
Nagapilar si Tero sa publiko nga magkuha lamang sa impormasyon gikan sa official sources. Nagapakayo sa paghangop ang DSSD sa publiko. Sa nabuluan, 5 milyones pesos ang pondo gintugyan sa DSWD sa DSSD para sa financial assistance sa mga sektor nga napektuhan sa pagpatuman sa MECQ. Gian klaro ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga wala sa kamatuoran ang nagalapta nga mensahe nga may tagtaganay sang ayuda para sa mga LGBT community sa Bacolod Old City Hall subong adlaw Lunes. Ini matapos nga may nagalapta nga text message nga ginausar ang talatapan ni Gasataya angot sa among impormasyon nga hindi matuod. Nabutang sa text message nga dapat magdala sang requirements kaangay sang police clearance, community tax certificate, valid ID kag barangay clearance. Nag-apelar ang kongresista sa tao nga hindi magpati sa among impormasyon para hindi maintuan. Samtang ginaprubahan sa Joint Regional Interagency Task Force COVID-19 ang suspensyon sa pag-abot sa mga locally stranded individuals sa siyudad sang Sipalay sa sulod sang 14 kadlaw o kunhalin karon nga adlaw September 28 tubtob sa Oktubre 11. Sa duha ka pahina nga resolusyon nga nakapost sa Facebook page nga LGU of Sipalay City, ginpahayag ang pila ka rason sang suspensyon. Una, nahibaluan nga may pila ka personnel sang Teresita Halandoni Provincial Hospital Biolab agin quarantine tungod sa kontaminasyon nga nagresulta sa pagnubo sang manpower kag ang dugang mga delay sa pag-release sa resulta sang COVID-19 test. Bangod sa ginpatagan nga time out weekend dalin Agosto 28 tutob 31 sa siyudad sa Bacolod, Bago, Talisay kag Silay subong man sa Banwa sang Murcia. Dugang panibaluan man nga 41 na lamang sa 235 ka bed capacity ang available sa quarantine facilities sa syudad. Sa din 194 ang okupado halin sa September 23 kag sa karon maginapaabot mga 27 ka LSI ang mag-aabot. Rason nga wala na sang lugar para sa mga LSI nga magpauli sa masunod nga duha ka semana. Umpisa subong adlaw Lunes, operational na ang Metro 3rd Emergency Operations Center o kon EOC nga magaserbe bilang nerve center sa ikatatlong nga distrito sa kampanya batok sa COVID-19 pandemic. Ini ang nagatuyo agud isahon ang mga resources kag support structures sang EB Magalona, Murcia, Silay, Talisay kag Victorias batok sa pandemya pagi sa 24/7 nga operasyon. Target man sini nga mapasangkad pa ang contact tracing, swabbing testing, isolation kag treatment. Ini ang may quick response team para sa mga emergency cases, contact tracers, swabbers, kag data encoders. Sanday Representative Stephen Paduano, Kiko Benitez, kag Provincial Consultant Albi Benitez, amo naman ang mag-provide sa operational expenses kag allowances sa mga EOC staff sa bulig sang 5 ka mga local government units. Malapit na sa 3,000 ang kadabuon sa mga kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Sa datos ang ginpresentar ni Provincial Incident Management Team spokesperson Chacha Magallanes-Tan, halin sa Provincial Health Office, tubtob sa September 26, ang kumpirmado ang kaso naglambot na sa 2,900. May pinakamadamong ang kaso ang siyudad Santa Lisay nga may 473, ginasundan sa Silay nga may 373, siyudad Sambago nga may 247, Sagay 162, Cadiz 132, Murcia 130, Himamaylan 127, La Carlota 120, Cabancalan 109, kag Victorias nga may 88. Ang Talisay ang umana may pinakamadamong ang naglamatay sa COVID-19 nga naglambot na sa 14. Pinakajutay nga kaso ang na-record sa Don Salvador Benedicto nga 6 lamang ang konfirmado nga kaso. Sa dugang balita lokal, wala sang bag-o nga napatay sa COVID-19 sa Western Visayas rason nga nagpabilin ang death toll sa 222. Naglabot naman sa 10,932 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 214 ka bag-o nga kaso. Ini ang ginalakipan sang 202 ka local cases, 5 ka returning overseas Filipinos, 4 ka locally stranded individual, 2 ka for verification kag 1 ka apor. Ginanunsyo man sang DOH 6 ang kabilugan ngay sa kon 6,789 ka recoveries matapos na dugangan sang 196. Samtang ang Western Visayas nakapagwa sang 2,081 ka laboratory results nga may 214 ka bag-o nga positibo, 6 ka repeat test, 1,861 ka negatibo kag wala naman sang repeat test. Gin-isolate na ang 66 anyos nga preso matapos ng positibo sa COVID-19. Sunog kay Police Station 2 Commander Captain Leo Estopa. Una, ginpa-check up ang pasyente matapos ng reklamo nga galain niya pamatsyag apang wala ginbaton sa ospital tungod puno na.
Ginpaidalom sa swab test ang nasambit nga preso sa itong Martes, September 22. Nagwa ang positibo nga resulta sa September 26. Duha pa ni Stopa, kahapon ng adlaw sa insailong preso sa quarantine facility sa Andres Bonifacio Elementary School. 18 ka preso nga close contacts. Ang ginpaidalom man sa swab test, hinhulat pa ang ilang nga resulta. Ginkumpirma ni BJMP 6 Assistant Director for Administration and CRS Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne nga si Jail Chief Inspector Norberto Mesiano na ang bago nga Provincial Administrator sa Negros Occidental Bureau of Jail Management and Penology. Suro kaya Peremne, ginbusla ni Mesiano si Chief Inspector Jairus Anthony Dogelio nga karon nagapabilin bilang jail warden sa Metro Bacolod Jail o District Jail sa Barangay Singkang, samtang si Chief Inspector Julius Cesar Chavez naman ang nagbulos kay Mesiano bilang tagpamuno sa NODJ sa Tabuanan, Syudad sang Bago. Ginmanduan ba ni Peremne nga dapat sini ma-monitor ang mga nagakatabo sa tanan nga jail facility sa Syudad sang Bacolod kag probinsya, labi na ang mga COVID-19 related development sa sulod sang presohan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Kag para naman sa complete management. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alam mo, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon. Good morning, Liwat, sa aton nga mga kaaksyon. Sa kay Lani Mitokwa, watching live from Isabela. Good morning sa mga kaaksyon naton dira sa Banwa sa Isabela. Kapitan Leopoldo Duran Jr., good morning. Araneta Barido Desiree, happy Monday to all, greetings to all listeners, and to my cousin Apple Barido Florentino. Kag sa kay si kay Agnes Bala Barrera dira sa Canada, ginatamyaw ko no ang iya sini nga hinablos nga nag positive sa COVID. Ay, Si Siem, kilala ko Siem? si Siem Barrera. Oo. Nag-positive siya. Ginatamyo kay gid. Ginatamyaw ko ako nablos nga nag-positive nga nag-COVID. Balok Action Boy, sampag namiyan ko ba sampag hindi ko namiyan yung nag-positive ang mga sa buwan, pero may mga millennial balang ang ilaw balang kapag atawag ni gani pag ano ba Ay lang attitude towards sa kwan. Oo, hindi pala ibang yung duga pang subo o dumano. Namian ko sang mga kilala taman Action Boy. Kay ang ilay nga pag do ka ano lang sila gyapon sa live. Di ba sila nga nag-positive sila duga pa ano na dayon. Actually, hindi man kita hindi yun sa mag-positive ka. Hindi man nga dapat nga daw ka depressed sa imo, daw mo na. Kaya kung ang depression, makapalain pag inasay mo.
Kaya namin, mga action boy nga amo na sila actually, di ba? Nga iba niya TikTok pa, may time pag siya May mga TikTok Mamaw, pa iba. sige, nahinay lang akin. May nga pa na. Oo, gamba kami nagari ni Action Eden. Kaya makilala kami ng Action Eden, mga buwan akong galantaw siya sa bong. Kilala kami ng mga, ay doon na, ako nakapoy wala sa iya, ano wala. Diba? Oo. Pero importante, masaya Action Boy Correct, sila. ah. Bisan amo na. Oo. Kaga, pangamuyo lang yung Action Boy. Oo, Correct. Sige, tiding ka na to kagina si Direta mga... kay Marity Felizario Hava. Tamiyaw niya si mama niya Lorna Hava kag Papa Rolando Hava sa barangay Kaduaan sa Cadiz City. Kita mo? Maricel Estelioso from Musilay City. I love you all ko, no? Wala mo nabasa. Sino ang hambal? Ang hambal ni Marity. Marity lang yun, no? Hava. I love you all ko, no? Hambal ya. Kaga ginag-greet ako no third birthday. Ginagrita ko, no? Sino? Second birthday kay John Lim. Na second birthday niya karon Sige. Second birthday. Happy birthday, baby pa, no? Baby Second pa, mo. second birthday. Sige. Richard Pacheco, sa shoutout lang ko sa Batch 94 sang Maaw Sugar Central National High School. Watching and listening sa idalom sang kahoy nga lawaan. Si Maricel Estelioso, Action Boy, nabasa mo man. Ay pa, sige. Sa Silay gani, taga Silay. Yes, sige. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning again, Sir Boy and beautiful Lady Dorel. Happy listening to Gamala family sa barangay Inayawan, Kawayan. Oy, taga ano man gadi si Ma'am Inayawan. may pamilya, matsyagla Action Boy. Thanks a lot. Stay safe everyone. Godspeed. Ito pareho ka mo may family sa may pamilya sa Inayawan. Kawayan. Kay Sir Ricky Malala, Action Boy, raman siya. Good morning, Rick. Yes. Kay Miss Heaven Heaven, good morning. Kay Trixie Ibaseo, good morning man. Carlos Sabordo, mayong aga. Maria Teresa Hofelania, good morning, Boy Duran. And Dorel Cabatu. na nag-direct na ni si Dorel. Kaya... Mercy Flores. Correct. Flores, Mirasol, Mercy, Action Boy. Good morning. Keep safe ang Corman of Action Radio. May God bless us all. Yes. Brandy Santisas from Manila naman siya, Action Boy. Okay. Nagapamati. Si Blessing ba yun na lang na yun? Ano siya, Nay? Kaya nakadaog siya sa $300. Kaya, Ma'am Eden Kasuyon, happy Monday! Morning Action Boy and Pretty Doll watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. Paki-greet happy birthday sa cousin nga si Phoenix Kin or Kine Magsiko Solibio. Thanks, God bless. Regards lang ko sa beautiful earrings, Action Dorel. Okay. Regards man daw. Regards man. Yes. Sige, mama. Happy birthday lang dra sa imo cousin. Kay Ophelia Arce, good morning, Action Boy. And Dorel, have a blessed Monday to both of you. Please kindly greet Silver Dragon employees with Sir Engineer Felix Villatura. Always ka monitor gid sa inyo nga duwa every morning. Wala na ko utang, ha? Naman yung pasali. Gali. Greet ko I-greet na ka ko, mo. sir. Inanaw na. Wala na siya utang. Okay na si Ophelia Arce. Okay na. yes. Sige. Standby sa mga balita national. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nito Kag sa aton mga ka-aksyon bala. may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:38. Detalye na sa mga balita national.
Ginpasiguro sang opisyal sa Malacanang nga makaselebrar sang Pasko kaupo sila pamilya ang tanan nga locally stranded individuals matapos nga nagapadayon ang mga inisyatibo nga ginahimo sang gobyerno. Sunod kay Presidential Management Staff Assistant Secretary Joseph N. Cabo, ang lead convener sang hatid tulong nga inisyatibo para buligan ang mga individual nga apektado sa COVID-19 lockdown. Manubo na lamang sa 500 ang nabilin nga LSI sa bilog nga pungsod. Doon pa rin Cabo, sa tion nga ma-lift na ang moratorium, magapatigaw naman sa cluster send-off sa nabilin nga LSIs sa Cultural Center of the Philippines. Palayag pa ni Cabo, may 61 ka LSIs ang yara sa CCP, kagatunga sini ang taga Region 8, samtang nabilin nga katunga taga Cotabato, Davao City, kaiban pa nga probinsya sang Mindanao. Ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga dapat basehan ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas para sa ipatuman nga restrictions. Sunod kay Robredo, dapat datos ang basihan kag inyang desisyon sa isa ka persona o konsang ahensya. Ginaduso man ni Robredo nga bag-uhon ang proseso sa pagdesisyon kag pag-set o kung mag-set sang kung tubtubdiin ang numero sa kadamuon sang kaso magdesisyon nga ipaydalom sa lugar sa ECQ, GCQ kag iban pa nga quarantine levels. Sa Nebaluan ang Metro Manila kaupod ang madamo nga lugar sa pungsod ang ginpaydalom sa General Community Quarantine nga magatapos sa katapusan sang Setyembre. Ginpahayag ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez nga ang pag-amendar lamang sang 1987 Constitution ang makapaligwat sa gintalana nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Ginhimo ni Rodriguez ang pahayag matapos ginadoso ni Deputy Majority Leader Mikey Arroyo sa COMELEC nga ikonsiderar suni ang pag-postpone sang 2022 nga eleksyon bangod sang health kag safety concerns nga nadulot sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Rodriguez, unconstitutional ang ginaduso ni Arroyo matapos nga ang konstitusyon mismo ang naghatag sang petsa para sa eleksyon rason nga hindi ini ma-postpone magluwas na lamang kung may pagligwat nga himuon sa konstitusyon. Ginsuportahan sa minoriya sa Kamara si House Speaker Alan Peter Cayetano sa piyak sa nagapadayon nga isyu sa liderato sa manubo nga panalgan sa Kongreso. Sa manifesto 16 ka mamalidha sa minoriya ang nagpahayag nga ang Kamara yara sa maayo nga liderato labi na subong nga nagapadayon ang budget deliberations nga isa ka crucial nga butang para sa pagtinguha sang pungsod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag man sang 16 ka mamalidha nga si Cayetano naghatag sa ila sang nagakaigo nga kinamatarong sa mga deliberasyon nga ginahimo. Nagbiyahe pakadto sa siyudad sa Davao si Speaker Alan Peter Cayetano para magkikita sa kay Presidential son kag Deputy Speaker Paulo Duterte para sa issue sa speakership sa Kamara. Sa naglain-lain nga malitrato ang ginpost ni Aksyon Party List Representative Eric Yap sa Instagram, makitaan si Cayetano kag Duterte nga magkaupod sa pagpanyapon sa itong Sabado. Kaupod sa duwa mismo si Yap, ang asawa ni Cayetano nga si Representative Lani Cayetano sa Taguig City, kag House Deputy Secretary General Brian Yamsuan. Ang pagtipon-tipon na tabo isa ka semana matapos ginkumpirmar sang anak ni Duterte nga nagpadala ini sang mensahe sa mga mamalida nga ipangabay sa Mindanao Block nga ideklarar ang speakership position kag Deputy Speaker mga bakante kasunod sang issue sa budgetary allocations para sa legislative district sang mga kongresista. Ginabulubanta 7.6 milyones ka pamilya ang nag-eksperyensya sa involuntary hunger sa makaisa ka beses sa ikatatlo nga quarter sang 2020. Sunod sa SWS survey ang proportion sa mga pamilya nga nag-eksperyensya sa involuntary hunger nagsaka sa 30.7% halin Hulyo tubtob Setyembre nalapawan ang record nga pinakamataas adtong Marso 2012 nga 23.8%. Ang hunger trend padayon nga nagsaka halin sang Mayo 2020. Gin-classify sang SWS ang moderate hunger ang mga nag-eksperyensya sang gutom only once o kung a few times sa sulod sang 3 ka bulan. Aksyon Radio sa Philippine Standard Time, las 7:42. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Good morning liwat sa aton diri nga Facebook followers kay Emmy Esmeralda Dolido, F Smart Tadeo Salcedo, Rexes Ungsod, may aga kuno action do sa may Pubs gas station sa barangay Dos Hermanas sa Talisay. Sa kay Pearl Banafi Galunan, good morning Pearl. Kay Attorney Alan Galunan dira sa barangay Maaw, good morning. Kay pakuan ko ng parente ko Helen Duran Sandigan Nerves, good morning. Kay Jean Buerom mayong agaman. Okay. Sige, sa Mad Pistons kuno brothers Gakapisubong, good morning dara alin kay Hugh Christ Gabriel. Kay JR Pabalinas Panagiton, watching from Irareco, tamya lang familia Panagiton kag Pabalinas sa buong mundo. Pwede. Laptagal ni sila. Buong mundo, gid yan. Buong mundo. Sige, happy birthday to gina kay Toto John. Bata ni siya ni Georgie Lim. Nalin kay Wengski Lim Morales. Good morning sa imo, Day. Mariam Musama from Hong Kong. Anthony Jones Cabiano, watching live from Barangay Inayawan, Kawayan. Good morning kuno kay President Dennis Richard Tibor nga wala pa nakabutwa sa subong. Gani man, hindi na guro ang presidente man. May dugidog ta bala kay. Sige. Evelyn Nipomuceno. Shout out kuno siling ni Ray John Villalon sa kay Aksyon Eden. Merasol Amersi sa kay Inday Blaza. Helen Montano, sa Mayo. Happy 6th wedding anniversary ha. September 28, officially sa ila dito, way pa man, buwas pa sa ila to. Siling na ni Ma'am Vanessa. I love you beyond words, my hubby, Dr. Mayo. Thanks for spoiling me. Oy, namiya ka man kung spoil ka. Depende. Sa mga bagay-bagay, correction boy. Pero namiya ka man kung spoil ka ni Dr. Mayo. Dapat sa yung mga boyfriend or sa yung mga husband. Kay Anthony Jones Ceblano, good morning man sa mga principal sa Eva J. Montilla National High School sa Inayawan, Kawayan, Ma'am Gina Capanas Gacho. Nakita ko. Kita mo. Your former SSG president. SSG president kaysa una si Anthony. Correct. Richard Pacheco, good morning. Si Dorel ni Subong Opo ni Action Boy in this Action Eden. Kay Bia Jonathan, good morning. Kay Mayo Kindo, good morning. Kapita mga ka-aksyon. Greet ko lang si Lola Neneng di sa Kahilwayan, Hinigaran. Aga pa siya gapanilig sa iya kwarto. 85 years old na siya. Uy. Wow! Bongga si Lola, na, gapanilig pa. Si Jo Maria, way gapanilig na subong no. Tingnan mo siya ka 85. Amo na. Kay Sir Michael Tambasen, good morning, sir. Mayroon ka pag-monitor. Lito dayap sa Ponda Taytay. Yes, araw man siya nagapamati man. Kay, ano ni si Dennis,
Good morning man. Replay lang ko tani karon medyo sakop ako. Very Very sa beauty. Doka negosyante wala si Dennis sa Kabongga lang. Medyo sakop ako. Kasi siguro ka paninlo pa siya sa iya nga aquarium. Okay. Sige, Action Boy, go! Good morning, Action Boy. Monitor lang kami dire sa Bangga Mayor, Isabela sa pizzahan, sa kay Richard Esmeralda. Te, may kuha na ka mo, yung pizza na. Okay, paglabay ito ng Action JM, wala na pizza. At sing live naman si June Sibalyo sa Sumag. Sa body niya kasi mat Espanyola, nga matigid subong mayang agaman, no? Yes. Sige. Sino pa? Arao si Robert Ledesma Garrido, ga-monitor man sila ni Sir Robert. Baila nakapagpamati, Sir, sa diin sila guruman. Importante ka pamati, sila Action Boy, Correct. Kay Teresa Lina Hakayaw, good morning. Sa kay Josette Plumeda, good morning man. Kay sa akong tanan nga mga kabatch da sa batch 81 bala sa Ramon Torres National High School. Good morning gid sa inyo tanan. Sige. Kag damo mga classmates ko ato na bala sa abroad. Ngayong aga ha. Sa kay Ma'am Alegria Magtang Portal. Ang principal ni sa Dulao. Good morning. Sige. Kaya Action Boy, kay Ma'am Alit na bala Action Boy. Mila Alit. Yes, Milagros Cesar Alit. Nagapamati. Gina siya sa aton Action Boy. Sige, standby. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol Balita Morning Edition. Kag sa ato naman yung Balita International, 16 ka mga minero nagkalamatay bangod sa coal mine poisoning sa China. Sa investigasyon sang mga otoridad, gulpi lang nga nasunog ang conveyor belt kaagahon sang Domingo. Bangod sa pagkasunog, nagtugay ni sa delikado nga level sa carbon monoxide. Nagpatigan sa rescue operation sa otoridad para maluwas ang mga naipit nga minero sa lugar. Ginapanagiyahan sa State Energy nga Chongqing Energy ang Songja Coal Mine nga makitaan sa gwa sang Chongqing City. Balita sa patag sa pagnegosyo, pila ka mga commercial banks ang mag-charge sa transaction fee sa tiyon nga mag-fund transfer sa GCash usara ang InstaPay network. Sa isa ka statement, gitpahay sang GCash nga ang ini nga pulisa mag-umpisa sa Oktubre 1. So sa GCash, ang transaction fee ang magdepende sa bangko o kon electronic money institutions. Paapang posible maglambot sa tubtub 50 pesos. Para malikawan ang pagbayad sa transaction fee, ang GCash users ang inabisuhan nga i-link ang ila BPI o kon Union Bank accounts sa ilang GCash app. Ang GCash ang mag-charge man sang 15 pesos nga fee sa kada fund transfer sa bangko o kon EMI usar ang InstaPay network kay ini magasugod man sa Oktubre 1. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 48 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 24 sentimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 26 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, syempre kilala mo man si Banks Garcia. Banks? RC Valerie, Garcia sa Real Life Action Boy. Kilala ko si Valerie Concepcion hindi mo siya kilala. Si Banks Garcia sa PBB, ni siya sa una Action Boy. May Banks man. So, of course, yes, may Banks siya. Kay man Action Boy, nagbunag na siya sa ikaduha nga baby. Si Sarian mangyapon, sang last si Sarian, to sumong si Sarian. Ini si Banks, si Action Boy. Ano gini siya do ka fitness, ano gini siya balaw do ka fitness aficionado, fitness enthusiast na amo na kay grabe gini siya ka as in namin ang iya nga body Action Boy. So hambal niya subong do medyo hindi pa siya sure bala kung masarangan niya balik liwat. Pero in fairness, ang iya 2 ka bulan nga postpartum, from dako yat siya nag-flat dayon na. Teka nang bata na mo. Kaya si Banks. Siyempre, pero may ara. Lang ng bata. May ara ba iba? May gibilin pag nga buyon. Iya Action Boy, flat siya Action Boy. Doka bongga lang siya. Te, abo na ba Action Boy nga, ang iyan lang subong nga ginahimong exercise, ang mga ano nang anay, mga hilumoon sa balay. Amo na nanay, kay subong ti siya persako gud siya. Exercise mo na Action Boy. Tandaan ko ginadaan sa una. Inambalan ko na ni mama, kung gusto mo mag-exercise, panilhig to sa guwao. Ay, kalay. Mga jumping jack na. Nilhig to. Naana mo na siya. Balita sa sports. Naglawig lamang sa 3 ka-rounds ang enkwentro sa Pinoy boxer nga si Janriel Casimero kag Duke Maika sa Ghana.
sa Connecticut sa karon nga akong gahapon nga adlaw. Sa ilang nga title fight nagdaog ang 30 anyos nga boksingero halin sa Leyte para mapabili na iyas ning WBO bantamweight nga corona. Na igugid ang ining boksador gikan sa Ghana sa ikaduha pa lamang nga round bangon sang left hook ni Casimero. Banga gintinguan panguntani nga makasurvive sa third round pero nagpabuhi naman si Casimero sa duha ka uppercut agud nga ma-knock out ang kontra kag matapos na ang ilas ni nga encuentro. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kaya sa atin yung mga action. Happy Monday! Yeah! So, doto ka hubog ka pa. Yes. Ako pa muna. Happy Monday. Happy mo Monday, Action Boy. Every day is happy. Subong. Abi ko birthday mo subong kay naka-red ka. Do ka blackish red ni Goro tawag sa aton. Kaya naka-black ko. Red ka, so blackish red. Kaya na si Action JM ganito, naka-red. Naka-red man pag sa akin na si Oliver, naka-red man. Ay, damo birthday, Goro. Sige Subong adlaw, Action Boy, atong balita special. Aton pag-istoryahan, inibala nga paano kita maka-relax matapos makabati kita sa hindi bala manami nga balita. Stressful news. First, tong fake news to bala? Diba? Damo subong fake news, especially diri sa Bacolod, Action Boy, no? Ano naman? Damo ga sa laset nga mga tao. May palapta sa mga text messages nga halin sa kay Congressman Girga Sataya nga may ato kuno tagtaganay ayuda sa LGBT community sa diba? Old City Hall. Wala na yan. Ano klase naman? Sinong kapahimo siya naman? Actually, ginagamit ang sitwasyon para nga gubon ang pareho nila. Correct. Ang pagguba nila sa pareho nila, gakapiktuhan niyang madamo. Damo yung apektado. Basta Action Boy nga may balik, ginabala, hindi correct. subong. Gabaan, kagid na. May balik gina Action Boy. Kaya isa sinadabla kay kwan gati ang gaba, bla. Wine man gaba. Sa Bisaya pa, ang gaba wala gasaba. Ay, ina. Yes, di ba? Siling sa iba niya, wala naman gaba. Sa bata iba niya, ano na lang, mirisi na lang niya, wala na gani. Anong gali? Tikman. Wala na sa ate. Sige. So, ari una, Action Boy, ang himuon mo, kung makabati ka sa dong hindi manami nga balita, amat-amaton mo kung Action Boy or ginhawa ka blasang madalom nga hinay-hinay slowly. Okay. Amo na siya, Action Boy. Kaya hambal nila, samtang kuno do ginapunggan mo kuno bla imo nga ginhawa kag do ka nabaw lang bla sa imo pag ginhawa makakos siya kuno Action Boy makadamage sa imo nga kidney kag mahimo nga mahimo mangin rason sang hypertension. Correct. Ikaw pa na stress ka na, makaapekto pa sa imo nga kidney, sa imo nga health, sa imo nga sa imo nga posible ka pa ma-hypertension. Hindi man ang mga negative bala nga mga vibes, negative vibes na siya mo. Hindi na magpapikto sila. Kaya ang deep breath ko ni Action Boy ang ginatawag, mas ginarelax ko no imo nga ugat siniya. Amo na nga hindi mo pag imuno. Iban niya to na negative nila na yan sila dalon pag ginawa mo. Kabalog exercise kaya. Relax mo, no? Nan. So ang deep breath, Action Boy, nagapakalma sa imo kag sa imo nga sympathetic nervous system. Meron dan ibang Action Boy kita mo gina-atake sila. Kay hindi kagwa. Hindi kagwa ang ilang. Dugahuot lang imo dughan. Dugahuot ko. So dapat ba ginahawa dalom ka na, Action Boy. Correct. So next, mag-exercise ka. Kaya ang relaxation exercise. Ang panilhig. Pwede ka mo panilhig. Ma-relax ka na, Action Boy. Hindi ka magkumod-kumod nga panilhig. Hindi na kaya stress ka na. So, dapat... Dami nga panilig ka, kulo kanta ka. Pwede, Action Boy. Amo na nga, doon nalipay ka bala. Kita mo, mga Pinoy gani, kung tanawin mo bala, bisan sa tanom niya, kanta na niya, magtanom, blahumay. Di bala nga, tanim ay di biro, maghapong nakayuko. Di naman makatayo. Di naman makaupo. Makayuko mo. Makayuko, gani. Ano naman? Sige lang. Okay lang siya, Action Boy. So, mo na mag-exercise. Hindi makayuko, kaya gayuko ka man na. Ha? Hindi makatayo, di makaupo. Bahala. Basta, muna na siya. Maghapon na kayuko, kagani. Maghapon na kayuko. Di naman makatayo, di naman makaupo. Ay, wag lang. Ako, yung correction ka naman. Correct.
Sige. So, next action boy. Asa mo na mag-exercise ka? Kay, nag-ano siya action boy, nagapadula sang stress sa imo dira nga mga liog, di ba gahuot ang liog. Correct. Hindi lang dugan Hugot. pala Gahugot. hugot gali. Hindi lang Ang hugot kasi dughan na. Okay. Ang liog, yung hugot. So, hindi lang... Tangkugo. Tangkugo. Okay, sige. So, next action boy, di na to, magkadlaw ta kuno everyday. Kaya man, ang pagkadlaw... Basta may kaladlawan lang. Yes, may kaladlawan na action boy. Like, marantaw, kabisang mga, sang mga... Comedies. Comedy. Hindi, kaya basta gusto labot-labot kasi mga... Tindi na mo. Hindi na nakop pa ng mga ipot-ipot, no? Oo, so, tindi na ako, Hindi na action yan. boy. Oo. Kainin na siya. So, imo pagkadlaw, dapat may basihan man. Correct. Di ba? May rason. Kaya at least, may rason. Kaya para, dragin mabalan nga happy ka, action boy. Kaga, wala kaya na Stress. natingkuli. Wala. Wala kang tumbahan parador. Kita ka ng tao na tumbahan na parador? Wala pa. Nga. Siya, amo na sa kakadlaw nga pang dakop. Galing. Kakagi na tumba parador. Nakagi ka na tumba na pala doon. Okay. Mayo kay confirm. Cabinet pala. English lang. Mana. So, next action boy, magkaon ka kuno sang mga pagkaon nga gusto mo, pero hindi mo siya bla normal na ginakaon. Okay. Like sang chocolate Mga cake, hindi mo cravings. siya normal na ginakaon, di ba? Hindi man gid everyday, di Sabi ba ba? cravings mo bala? Oo, na. Si Mami Ems bla? Sabi ba siya may cravings, no? Gani. Daw na, ang ulihin ng cravings naman to, itong buko salad naman to. Ako gito nag-post mo. Gani, kita ko to. Doon ka namin, ka, ang buko salad to, no? Kasi mga buko, kamuda, ha? Kami lang mabakal sang inuglakot, Hindi no? lang mga tag 50, gid kabilong. Ay, hindi man na. Oo. Tatong ginatag tubla sa aton sa una sa binalbagan, no? Wala tato na dala. Ano pa damo na? Na 50 ka? Ha? Damo, giti action boy. Sa Nognog Beach to, di ba? Nognog Beach. Dra sa may binalbagan, shout out. Mahapit kami dito soon. Sige. Mga butong. Sige. Boss naman iba na. Sige, boss naman iba na, Okay, action boy. sige. Totong Hirona, good morning dra. Kagay Mike Libuon, good morning. Kinang ni realista, bala sinang, Oo, na loma. Perot. Good morning ng Perot. Nagsaylo na to siya. Ambot siya. Nagsaylo sa spiyak naman ng banggaw. Dito na siya galet. Ito naman. Sige. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Magkaupo ninyo sa Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.